Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, market stall kag transient vendor sa syudad sang Himamaylan ginpaydaluman sa swab testing. Mga pasaheros ng Fast Crafts dapat mag-abot sa Puerto sa kaoras antes ang scheduled trip. Sa balita nasyonal, Dole ipanagtag na ang cash assistance sa pandemic hit nga mga workers. Evaluations ng FDA sa COVID-19 vaccine nga Sinovac ginapaabot nga magwa matapos ang duha ka semana. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Yes, good morning! Happy Saturday! Sa Happy aton mga Saturday, ka-aksyon. happy weekend. Yes, and happy last day of October. Happy lang Mas yapon. pang last days of October, may 30. The 31 Oh my na tayo sa Cebu, no? gosh! My gosh, boy, Di tulog mo din sa ako ba to? Doon ako sa laaw. Wrong. Yes, good morning, nanay. Sir Alex Monteza, Boaga, first honor, di ba? Aha. Ligay, Villares at Chivar. Good morning. Action boy, hi kuno kay Ramon and Lucy watching live. Aha. Aha. Sino siya naman? Ha, si Ligay, Ah, okay. Villares at Chivar. Okay. Alex Kasi mga taga, Monteza. mga taga kilometer 11 bla sa may Jinamoto. Base. Ato lang winner na ito sa cellphone, mga Chivar. Chivar Chivar talaga. to, nagkadalasang Perfect. letter. Ah, good. Ma-Earl, good morning. Sam Hartwig, good morning, Action Boy and Action Eden. Kape na po. Good morning kay Maricel Sadi. Nakikinig siya ngayon, watching from Canada. Thank you so much. Aha. Copy mo da? Oo, ate talok yun di ba? Perfect. Sa talok yun si Leo Gay Villares at Chivar. May nalaktawan ka di kinaw. Sige, tsakta. Okay, sulit na siya. Arlene Limco, good morning man, watching from Bago City. Halong gid ka mo, pero may hambal ni Lucila. Diri sa balay ni Doktora Planta. Okay. Sa tubang na nasa una sa amon balay. Sang una namon nga ba sang dugay na namon nga balay. Ini kay Doktora Planta, no? Sige. Rosalie, Zandra Baran, sa mga taga Purok dalagan mi ako. Sa taga Purok Carmen sa Pontevedra, kag sa mga taga Carlota, good morning man kuno. Correct. Sige, Kobe, ang ato na nga mga kwan na. Perfect. Kay Heaven, good morning man, Von Carlo de Paula. Good morning, and of course, sa aton president, pero may ginaisip, 305 over 366 ko no. Good morning, have a blessed Saturday, last day of October. Good morning to EFC. Ano nakamuda ko no? Ano nakamuda? Veronica Baliadas at Charles, good morning man, and God bless. Angel de la Cruz Hardin. Good morning, watching from Bago City. Mirna Larapan, watching from USA. When Love Gases, good morning, Action Boy and Action Eden. Good morning, man. Ma'am Vanessa Mayo. Oh, Black Matters. So, Miss Gorgeous ba? Good afternoon, guys. We're having Halloween party at Mayo's house. Happy weekend. Wow, sana all my Halloween party. Sana all may Halloween party. Kay Johnny Ray Reliquias. Good morning man, watching live from Hinubaan. Kada mo gid Action Boy no sang aton nga viewers from Hinubaan. Kay Madeline Jordan, good morning man. Okay? Good. Sige, standby sa aton nga mga balita lokal. Standby na. Level and may also have benefits.
Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa atak ng Lasais. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginpaydalom sa swab testing kahapon nga adlaw ang tanan nga market stall kag transient vendors ang Himamaylan City New Market. Sunod kay Mayor Raymond Tongson, masobra 200 ka mga vendors ang pa-swab test. Nga ginpatigayon nini sa barangay Karadjuan kag barangay 4 Gymnasium kag nag-umpisa nila sa 8 sa aga kahapon. Duha man ni Tongson, ini ang desisyon sa lokal nga panguluhan matapos nga 12 ka mga market personnel kag ang ilas ni pamilya ang nagpositibo sa virus. Palayag pa ni Tongson, preparado na ang ayuda nga ila panghatag sa mga vendors samtang nag-quarantine ang mga ini bangod kinahanglan nga ila hulaton ang resulta sa swab test antes makabalik sa pagbaligya. Nagpasalamat naman si Tongson sa mga frontliners sa pagbulig sa pagpatag sa mga vendors akod magigbahin sa siningatikang. Ginklaro man ni Tongson nga bukas sa gyapon ilang merkado bangod ginapanugutan nga may representante o kon miyembro sa pamilya sa vendor ang temporaryo nga magabantay sa ila sining pwesto. Pangabay ni Tongson nga mahangpan sang pumluyo ang tika nga ila ginahimo agud mapahagan-hagan ang COVID-19 transmission sa ila nga syudad. Ginabisuhan naman ni WISM Operator Frank Carbon ang mga pasahero nga magpadulong sa port isa ka oras antes ang schedule sang biyahe agod hindi malang-alang sa oras. Sunod kay Carbon, tag-isa lang ang scheduled trips ng fast crafts umpisa subong nga adlaw Oktubre 31 bagod di baluon pa sang operators kung makabawi sila ilabi na nga wala ginaprubahan ang pangabay nga pagpasaka sa pletihan. Napabilin sa 385 pesos ang pletihan para sa business class samtang 335 naman para sa economy class. Palayag ni Carbon ang unang semana para sa ila assessment bangod 50% lang sa seating capacity ang pahanugutan bangod sa nagapadayon nga pandemya. Parehas ang WISM Fastcraft 125 lang ang pasahero nga ila maakomodar. Ang WISM ang maghalin sa Iloilo padulong sa Bacolod las 9:50 sang aga samtang ang halin Bacolod padulong Iloilo ang nakaschedule naman las 3:30 sang hapon. Nga schedule starting tomorrow alas 11:30 kaaga mahalin kita sa Iloilo. Ang balik ka alas 3:30 halin sa Bacolod pa Iloilo. So one round trip lang anay, testing lang anay kung bala may pasahero kita. Kabahin sa pagpahayag ni WISM Operator Frank Carbon. Samtang nagpungko naman bilang hepe karon sang Valladolid PNP si Police Captain Wilfredo Binoman Jr. Ginbuslan ni Binoman si Police Captain Joseph Catonina nga karon amo naman ang nagpungko bilang hepe sang IB Magalona PNP. Sunod kay Binoman siya na pangalagad bilang hepe sang IB Magalona PNP sang kapin isa ka tuig. Nagpasalamat si Binoman sa kooperasyon kag bulig sang lokal nga panguluhan kag pungluyo sa banwa sang IB Magalona sang siya pa dito ang nagapangalagad bilang hepe sang kapulisan. Nabaluan nga si Binoman ang sadto nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatagan nga repeat test. Ini ang nagnegatibo na sa balatian kag akon sa virus kag natapos na ang quarantine sadtong Oktubre 27. Sa iban pa nga balita lokal, patay naman ang ginaligar miyembro sa Bugalon Drug Group kag top 9 priority sa illegal drugs ang kapulisan matapos ginluthang samtang nagabaligya sa merkado lasay 15 sang gabi Biyernes sa Prok 8 Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan. Ang napatay ang ginkilala kay Robert John Aujero, 25 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sa Action Firing Line kay Himamaylan PNP Commander Major Romeo Vargas, palapitan ginpalapitan lamang sang sospetsado si Aujero kag ginluthang. Si Aujero nakaangkon sang 3 kapila sa ulo nga mo ginalantaw gintunaan sang iya sining kamatayon. Na-recover man sang otoridad sa eksena sang insidente ang 3 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Dugang pa ni Vargas nga sunod sa mga nakakita, nag-angkas sa motorsiklo ang sospetsado nga ang direksyon padulong sa banwa naman sang binalbagan. Sa karon padaan ang investigasyon sang kapulisan kag tanan nga anggulong ginalantaw sa motibo sang pagpatay. Naaresto naman ang 3 ka mga lalaki matapos makuhaan sang armas luthang sa sitio Sumbingco, Barangay Jam Site, banwa sang Murcia, sadtong Huwebes ang aga. Sunod kay Murcia PNP Officer in Charge sa Police Lieutenant John Paul Tabuhara, una nga nakabaton sa report ng kapulisan nga may nagapalupok sang armas luthang. Sa pagresponder sa kapulisan, naaktuhan ang 3 ka mga lalaki nga may bitbit nga armas luthang. Ang manatakpan gilala kay El Degarde Gulmatico, 59 anyos, Alde Fernandez, 33 anyos, pareho residente sa Hacienda Navalilla, Barangay Buena Vista, kag Clemente de los Santos, 51 anyos, ang Barangay Salvacion, tanan sang banwa sang Murcia.
Nakuha sa manatakpan ang 3,357 revolver kag siyam kawala naglupok nga bala sang armas luthang. Sa investigasyon sang kapulisan ibaluan ang 3 ginalegal miyembro sa isa ka non-government organization apang gina-verify pa kung rehistrado ang ini nga grupo. Sa aton nga pag-imbestigar, ang grupo ini nila amo ng MNLS Federalism. Pero amo na ang aton nakakuha nga impormasyon pero wala man sila nag-apo nga grupo ini nila. Pag ini ginatanaw pa naton kung rehistrado lang ini nga grupo kag kung connected ini siya sa mga leftist group. Si Police Lieutenant John Paul Tabohara sang Murcia PNP. Pilaso naman ang 26 anyos nga babayi matapos giluthang sang ginaligar riding in tandem sa tubang sang Barangay Hall pasado las 9 sang gabi kagabi sa Barangay 5, Syudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala kay Bol Marie Bubule kag pumuluyo man sa lugar nga natabuan sang insidente. Sa report ni Aksyon Stephen Presquito sa Syudad sang San Carlos, nagalakat si Bubule kaupod sa iya pagkaisa sang ginluthang sang sospetsado. Igo sa natuo nga paa ang naangko ni Bubule kag sa karon ginabulong sa San Carlos City Hospital. Na-recover sa eksena sang insidente isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Sa karon nagapadayon pang pursuit operations sang kapulisan matapos nakilala sang biktima ang sospetsado. Iligal nga droga amo sa karon ang ginalantaw nga rason sang nagduntad nga krimen. Nagapabilin man nga Mr. X ang isa ka lalaki nga nasapuan patay sa kilid sang kampo sa Conchita 3, Barangay Paraiso, Ciudad sa Sagay kahapon sang aga. Sunod kay Police Master Sergeant Rolin Halawag, ang duty investigator ng case, isa ka gwardiya sa Santa Lopez nga nag-agi sa lugar ang una nga nakakita sa napatay kag nag-report man gilayon sa mga opisyales sang barangay. Ang ining bangkay ginabulban talaga edad 50 tubtob 60 anyos, nagataas ini sang 5'5 tubtob 5'6, kalbo, naka-yellow nga banyo, shorts kag naka-tsinelas. Pahayag ni Halawag, hindi kilala sa lugar ang ining napatay. Wasak ang ulo sa napatay, awang hindi pa matumod kung ginlampusan sa matigang nga bagay o kung ginluthang, bangod wala sang ebidensya nga makita sa lugar. Wala man sang ID o kung personal nga dokumento nga nakuha sa lawas sang napatay. Nagapati si Halawag, mga bago pagidlawang ginpatay ang biktima, bangod nga wala pa nagkaagnas ang iya sining bangkay. Padayon pang investigasyon sa kapulisan, angot sa mo nga insidente. Arata kuan na receive na information regarding bala sa kuan na may tao kuno sa Puanto nagahigda pagkatakilid bala sa may kampo na yon. Sa may Conchita 3 ni sir, Conchita 3. Sa may part ni sa Barangay Paraiso pa. Te karon gin kadtuan namon to kag gin verify kung tuod din manggali sir. Tuod. Lalaki, may edad na siguro ara sa 50 to 60 years old. Si Police Master Sergeant Rolin Halawag sang Sagay PNP. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 16,640 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 160 ka bag-o nga kaso. Ang mga lugar nga may madamo nga kaso amo Negros Occidental nga may 62, Iloilo City nga may 29, probinsya sang Iloilo nga may 27, Bacolod City nga may 25 kag tatlo naman sa Antique. Ginanunsyo man sa DOH 6 ang 130 ka bag-o nga nag-ayo nga nagdala sa kabilugan nga 13,083. Ang Western Visayas nadugangan sa tatlo ka napatay nga nagdala sa kabilugan nga 388. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga
Okay, good morning na sa aton nga mga nagtanaw sa Facebook bala. Ario si Remia Garcia ara na. Namit mo ni siya, di ba? Yes. Ato ba? Yes. Si Remia. Perfect. Ito sila mo lang nga pinaka-beautiful. True. Ay, perfect. Do, ari lang. Charot lang. Pati mama. Study Perfect. Sige. Stella Villaluna. Oy, ari si Stella. Good morning sa imo, Stella. Kay Wensky Lee Morales. Dahil good morning dira sa imo. Kag sa tanan dira regards, no? Edwin Miranda Senior, mayong agaman. Sa kay Happy All Saints Day kuno buwas pa aton nga All Saints Day na kay Alex, no? Madeline Hordan, good morning. May Kwaikong Takapan. Shout out sa bana niya nga tulog pa si Bert Duran. Okay. Sa mga Bertie. parente ko na mo. Okay, Duran mo. Sa Mansilingan. Pag Sa grabe Mansilingan. na ginayaramag. Ramag, may dunya Juliana pa kami Gani pala. Grabe ba? Alvarico Villamor Rolgi, watching from Barangay 16. Shout out lang gali sa mga taga Barangay 35 nga Kalain sa shoutout ya. sige lang. Mga taga Barangay 35. Sindihilang sila sir. Sindila sila kandila. Kay All Saints Day buwas. Sa All Souls Day. kanlandog mo sila sindihan. Itong nga kandila. Okay. Sakay Mary Grace Laurel Santero, watching from Hinigaran. Happy and blessed Saturday man sa imo. Sige, action Eden. Yes, kay Kelly Jelly, of course. Watching from USA. Siyempre, greet niya mga taga Salvadorian. Kag, kay Mr. B-Boy Villasor, good morning. Ann Bella, good morning man. Have a nice day. Michael Joseph Hilado, good morning, Kaksyon. Chippy Yape, ma'am, morning sa family Sueta, kag family Rebulante sa Mabulo, Pontevedra, San Juan. Thank you so much. Suki ni Action Boy sang coffee. Okay. Ah, Si Chippy. Yes, Okay. kag kilala ni nila ni Attorney Doug Pantan. Perfect. Kelly Jelly, nalaktawan. Okay, Action Boy. Kag Action Eden ha. Wala nalaktawan, ma'am. Ginbasa, ma'am. Romeo Baraba Jr. watching from Manapla, of course. Pinky Teruel, good morning, man, and stay safe. Andrea Velar, good morning to all Negrosanon listeners of Action Radio. Stay safe always. Thank you so much. Correct. Eddie Lowe's, good morning man. Kag kay gamon na to sila ni Nanay Isabel niya dira sa Cane Town, Victorias. Good morning dira sa imo Eddie, no? Rodney Harder, happy Saturday man. Alex Montesa, patami ako no sa Tribo Action 684, may tribo pag May tribo pag wala labot sa EFC. May tribo pag From Granada, ang Barangay Sumag, sa pamilya Selo, Arevalo, sa Barangay Nabulao, Sipalay City, pamilya sa Barangay Kansulungon, Isabela. Sige. do mga ninuno kung na sa tribo. Klase ko na mag-aaral na sila, mag-organize na sila, basta ikaw rin na rin. Basi wala. Mangiskis ko wala ka. Corey Vidaha, good morning man. Andela, watching live from Iloilo. Wow, Okay. perfect. Actually, ko rin adlaw is Halloween na yan, no? Gina-celebrate niya sa Halloween sa ibang mga countries. sa Dito sa mga- Pilipinas ka sa celebrate man Halloween? Bispiras. Bispiras niya Bispiras sa ang tigkalalag. tigkalalag. No? Pero ang Halloween niya is another festival. correct. Lain na siya na Yes. kahiwatan. Aha. Why na siya labot niya sa tigkalalag. Oo. Galing kaya tungkol sa ato naglapita, ito ginangot-angot na lang. Oo, nga, Muna kung Halloween party. gani. Pamahog, tigkalalag daw pamahog man. True. Which is not, hindi ko na namiyan. Oo. Yeah. Si Ma'am Nene Celiado, Gali Action Boy, kag si Sir Ruben Celiado and Glenn Celiado dira sa Hinigaran. Thank you so much. Okay. Inday Che Sabanta, good morning man sa imo. Yunis sa Elban Buena, sa Barangay 35, among inislaw. Sa Barangay 35 kay Bessie niya kuno Edith Calves. Sana all besh. Kag sa mga kag sa normal to lagi na. Gani. Tiga Barangay 35, no? Aha. Sige. Sang boso pretty gid ko sa OT din ni Miss Eden. Kay imo ko ng colors ang Halloween emotion. gid. Halloween gid ya. Ang Halloween dali ko ang Orange. muna. Orange Ay, and correct. black. Oo, kaya sa mga pumpkins ba na nakita ko na ka orange na True. color. Dito kalabasa kasubo. Ando ka pumpkin kasubo. Pumpkin na kalabasa, lain mo na yan. Sa aton ng kalabasa. Squash na yan.
Ay nga pumpkin, lain di man siya na. Lain. Di galing to ko, wala di na usog sa ato ng pumpkin. Kay ganyan kalabasa man. lang di sa ato. Angel Recoperto, monitoring from Woodside 1, Alhis, Bacolod City. Jonah Garcia, mga taga-bago na ginatamyaw yung piling ko mo. Itanaw binig ka. Mailum bago. Correct. Perfect. Sa Sitio Lunao, sa Familia Garcia, dira, good morning. Apong Alagos, morning man. Jocelyn Liboon Dispoho, sa kay Jomar Ayagan. Pa-shoutout na sa family Calero, Cagsales family sa Zone 14A sa Talisay City. Mayang aga, Ruth Kusawa from Japan. Binabati ni siguro, hindi ni binabawi. Oo. Ang mga masisipag na driver nga si Ryan, na sina Junjun Jimenez kag Michael Dira sa Iroreco. Keep safe lang. Okay? Sige, standby na kita sa dugang nga mga balita nasyonal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Gilayon nga iga-implementar sang Department of Labor and Employment ang cash assistance sa mga trabahante nga naapektuhan sang pandemya sa idalom ini sang Bayanihan to Recover as One Act. Sunod kay Dolly Undersecretary Joji Aragon, nagabato na ang ahensya sang 13 bilyones pesos para sa implementasyon sang COVID-19 Adjustment Measures Program. Tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers, kag abot kamay ang pagtulong nga mga programa. Sa diin sa 13 bilyones pesos, makagasto sa tupad ang 6 bilyones pesos nga napaabot makabenepisyo sa 863,867 ka individual. Sa idalom sang camp, may 5 bilyones pesos nga financial assistance sa 993,432 ka trabahante sa pribado nga mga establishmento nga ang trabaho na apektuhan sa public health crisis. Ang nabilin nga 2 ka bilyon ka pesos ipanagtag sa 200,000 ka displaced overseas Filipino workers sa idalom sang AKAP program. Ginapaabot man nga sa masulod nga semana, maumpisa na ang pagpanagtag. Ginapaabot naman nga magagawa sa sulod sang duha ka semana ang evaluation nga ginpatigayon sang Food and Drug Administration sa COVID-19 vaccine nga Sinovac sang China. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, dungan nga ginahimo sang Ethics Committee sang ahensyang Technical kag Regulatory Evaluation kag ginapaabot nga sa sulod sang duha ka semana makapagwa naman sang desisyon. Ang aplikasyon para sa clinical trial sang Sinovac sa Pilipinas ang gin-clear na sang Vaccine Expert Panel sang pungsod kag sa karon gina-assess sang Ethics Board sang FDA. Ginpasiguro naman ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga wala sang shortage o kon pagkulang sa flu vaccine sa Pilipinas. Sa online forum sa Department of Health, ginpahayag ni Domingo nga ila na ginusisa sa flu vaccine suppliers ang report kag ginathag wala sang deklarar nga shortage sa supply. Ginhimo ni Domingo ang pagpasiguro matapos magpahayag sa bulig si Quezon Governor Danilo Suarez sa DOH kay iban pang concerned agencies nga mag-secure sang flu vaccines. Sunod kay Suarez, ang probinsya may pondo agod ibakal sang flu vaccines apang nabudlayan kung sa diin makabakal. Ang pagsaka sa demand sa flu vaccines may ang pwede sa nagaparayon karon nga COVID-19 pandemic. Naglambot naman sa 378,933 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa records sa Department of Health, may nagdugang nga 2006 kag ang lugar nga may pinakadamo nga bago nga kaso among Batangas nga may 124, Cavite nga may 121, Quezon City nga may 105, Rizal nga may 89 kag Bulacan nga may 81. Ginanunsyo man sa DOH ang 636 ka bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 330,457. Ang Pilipinas may 7,185 ka napatay matapos nadugangan sang 38 ka bagong nga napatay sa nasambit man nga virus. Ginpahayag naman ni Senator Francis Pangilinan nga ang Malacanang dapat magtukod sang Department of Justice-led nga task force
agon imbestigahan ang makaalarma nga soft invasion sang Chinese national sa pungsod. Sunod kay pangilinan, ang mga miyembro dapat lakipan sang Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation, Department of Labor and Employment, National Intelligence Coordinating Agency, kag Department of National Defense. Ginhimo ni Pangilinan ang solusyon matapos ginpahayag ni Senator Risa Hontiveros sa hearing angot sa pastilla scheme nga may malapit sa 4 ka milyon nga mga Chinese nationals nga nakasulod sa Pilipinas halin sang 2017. Luyag naman ni PNP Chief General Camilo Cascolan nga ipaidalom sa lifestyle check ang tanan nga pulis. Sunod kay Cascolan, ang Integrity Monitoring and Enforcement Group kag Internal Affairs Service amo ang manguna sa pagpatigayon sang lifestyle checks. Ini nga tikang may koneksyon sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan sa korupsyon ang bilog nga gobyerno. Gininsister ni Cascolan nga dapat matap ng korupsyon sa hanay sang PNP kag sino man nga pulis nga involbado sa korupsyon ang dapat pasabton sang mas mabugat nga penalidad. Ginpahayag naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga ang mga opisina kag mga residences ang Philippine ambassadors sa iban nga pungsod ang dapat may CCTV cameras agon mapunggan ang pag-abuso pareho sa natabo sa Pinay nga nagatrabaho sa Envoy sa Brazil. Sunod kay Zubiri, iya ginaduso ang budget deliberations kag ipangabay sa ni kay Senator Sani Angara nga among chairman sa Committee on Finance nga magbutang sang dugang nga pondo sa Department of Foreign Affairs para sa ilang CCTV program. Ginhimo ni Zubiri ang pahayag matapos nakuha sa CCTV footage ang ginhimo ni Philippine Ambassador to Brazil Marichu Mauro nga pag-abuso sa iyas ni nga kabulig. Si Mauro ang ginpatawag na sang DFA. Sa katapusan nga balita national, ginkompirmar ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. nga napatay na si Furuji Indama nga among leader sang Abu Sayyaf Group nga naga-operate sa Basilan. Sunod kay Vinluan, mismo pamilya ni Indama kay baloangot sa kamatayon sini apang sa karon nagapadayon ang pagpangita sa lawas ni Indama. Dugang pa ni Vinluan, nagkaangkon sa malubha nga pila si Indama sa engkwentro nga natabo sa RT Limbs ang Buanga Sibugay sa tong Setyembre 9. Si Indama among ginatulo sa natabo nga van explosion nga nagpatay sa napulo ka individual sa Banwa naman sang Lamitan sa tuig 2018. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyong ipamatihan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.